Sang Ginebra. Sa Balita Entertainment, Maris Racal, hindi big deal ang masobra 20 katuig nga age gap nila ni Rico Blanco. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan kung paano masolusyonan ang trigger finger o kung sakit sa tudlo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugawain sang Western Visayas. Karangadlang Miyerkules, Hunyo 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang sentro karon sang tropical storm nga Dante ang nakitaan sa vicinity sang Balud, Masbate. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga 65 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 90 km per hora. Nagahulag ron ang bagyo namin nakatundan sa kada sigon nga 25 km per hora. Ang tropical cyclone wind signal number 1 pila ang hindi klaro na sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Lakip na ang Moises Padilla, Hinigaran, La Castellana, San Enrique, La Carlota City, Valladolid, Pontevedra, Pulo Pandan, Bago City, San Carlos City, Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod City, Ciudad Santa Lisay, Silay, Enrique Aconibi Magalona, Ciudad San Victorias, Manapla, Sagay, Cadiz, Ciudad San Escalante, Toboso, kag Calatrava. Bangod sini ang biyahe sa mga barko, no? Ang nagabiyahe Iloilo, Bacolod, Roro kag mga fast craft suspendido naman bangod sa sining storm signal number 1. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life. Sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, kag mga ka-aksyon ilabi na diri sa probinsya sang Negros Occidental, halong gid kay ara kita sa storm signal number 1, no? So halos kuan na halos bilog na ni nga probinsya, no? In fact dito sa may Hinubaan, pila ka mga barangay dito ang ginbaha na. 5. 5 ka barangay na. So karon na sa aksyon hotline base mapagingutan naton dira ang halin mismo sa banwas ang Hinubaan, no? Sinigo naton Eric Tenerefe dira ara subong sa area gid, no? Sa kay Liberato Sornito, good morning dira, Masito Fago, kag kay George Gargaseran. Good morning man. Sa kay Susan Sandigan Divino, mabugnaw man nga agad dira sa imo. Jinky Dialagdon, Chandra Baterna Bringuala, Joan Cabaya, no? Kay Michael John Season dira sa may Chateau Elise. Good morning makano sa Season Palma kag Padilla Abdon de la Cruz family. Jeanette Dilino, good morning sa imo Jeanette. Glycia Avlas dira sa Canada, good morning. Mario Bacauco Irad, good morning no sa tiyo niya sa Barangay Alyansa nga si Bugoy Basal. Richard Daet Pacheco, kag kay Ana Sinoro, good morning man. Action Boy and Miss Dorel Cabatu come join us from 125 Live, Minnesota. Sa kay Nixon Relota Bernardo, si Ma'am Van gapang ano ganina? Gapang agda. Recruit? Pang-recruit sa para mag-gym. Wow, sana all. Cherik, Eric Rojo Asiado. Good morning dira sa imo, no? Quezon City, Manila. Kag kay Lito Dayap, good morning man dira sa may Barangay Punta Taytay. Action Boy, araman si Judith Calves Pamposa. Good morning. Yes. Kag si Ems Saboso, good morning dira sa imo, Ems. Yes. Mami Ems Saboso. Sugar Spices Alba, araman siya. Kag si May Cautivar Dohinyo, kumare, Mariko, good morning dira sa imo. Okay. Si Leonila Tarosan, watching live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Si Diding Alojamiento, monitoring from Barangay Antipolo, Pontevedra. No? Yes. Araman si Pablito Benedicto, sang Feel Power Group, ginagreet niya, ginatamyaw niya gid Action Boy. Ang Feel Power Group? Yes. Okay. Nabasa mo na si Leonila, no? Si Diding. Elda Sugdon, good morning. And si Samantha Marie. Sheila Relota, gina-greet niya goro si Sheila Relota.
Okay. Si Marilo Gonzalez Llorico. Hello kuno sa taga Kumabat Silay family. Gulmatico Llorico from Marilo, Hasa Pampanga. Si Jocelyn Delphine. Jess Pilar Orendain, good morning man. Sige, go. Go an action Si doors. Lolit Atos de Gallo. Good morning, Action Boy, Action Dorel. God bless always. Kay Shing Perales. Good morning, man, and happy birthday kay Aliyah May Amador. Happy birthday, Aliyah! And sa akong tita Hana Gacho Peruelo, dra sa may sa Bago City, kay Inder Hurling, kay Toto Harold, kay Tito Benji, of course, and kay Inday Veronica, maayong aga, kag kay Lolo and Lola, kag kay Manang Wanji. That was on ginagreet. Rose Carbakel, good morning, man. Update kung sa Victorias nagabaha. Wala pa kami subong reported, ma'am, nga nagabaha sa Victorias. Karon Karon siguro, sa alas update na 8. sa hotline karon. Oo. I'm sure tawagan na ni Action Art karon si Kwan, si Migo tabla Dr. Zefard. Kahil yan. So, karon bantayan nyo ang update lang. Sa alas 8 lang ang programa ni Action Art. Action Hotline, kay magpanawag kami sa mga sa mga natungdan nga mga ahensya. Okay? Rose Luneta Armonio Gimay, good morning from La Castellana. Alfonso Plandres, good morning man from Regent DC2, dra sa may barangay Alihis. Okay, sige. Salamat, Ged. Si Junjun Fiora Mercurio, good morning man, monitor subong. Si Kumari ko Jean Buerom is also listening. Teresa Lenaha Kayaw kag Remia Garcia dira sa may Pahanukoy. Ano yung bali Ana Sinuro? Anong ba yan? Si Gingging Arroyo, good morning man. Liberato Sornito. Maayong aga lang sa tanan nga Bacolod noon, watching live from Iloilo City, kag Iloilo Province. Guro ay kabalo kun sa din sa Iloilo. Basta Iloilo Sige. Dara sa kuan sa kay amigo na tunon Bolgal, yo may ginsend sa akon mga pictures bla. Kay ang iya nga bata bla si RJ daw nag-amo provide ining boxing ni Pacquiao bla sa August 21. Daw may gina-provide sila nga mga suits. I don't know, para sa i-check ko karon. Sige. Elda Sugdon, good morning man. Gag Bambi Padernal. Sa kay Mary Jane Kayaw, good morning kuno sa alin sa Firmville, Pahanukoy. Yes, good morning. Kay Kay 16 Barangay Bunga sa zipline ni si Elda Sugdon, no? dra nagaobra ya bata. Dali, ano ta? Lang po sa mga anak ko dyan sa DSB sa Zipline. Ada Krogistar. Base, Standby sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginserbe sa DILG ang 3 kabulan nga suspension order bato kay punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub Siyudad sa Bacolod kahapon na Martes, Hunyo 1. Ang Office of the Ombudsman Visayas amo nagpapanawag sa 3 kabulan nga suspension order. Ang kasong angot ni sa reklamo ni Kagawad Dindo Amadeo sa 2019 sa gintapungol sa kapitan matapos nga wala ginpahibalo nga may natabo nga bypass operation sa barangay. Sunod kay DILG Bacolod Director Maria Joy Maradeth Madayag, ang suspension order ang halin sa DILG Regional Office kag ila lamang inigin patuman. Duha pa ni Madayag sa ila pagpadulong sa lugar, natabuan nga yara sa sesyon ang Barangay Council kag iya ginistorya si Villarosa sa isa ka kwarto. Sunod pa kay Madayag, wala ginbato ni Villarosa ang suspension order, rason nga ila inigin post sa pertahan sa iya opisina. Natalana nga magpapanaog ang DILG Bacolod sa memorandum para makapalagad ang number 1 kagawad nga si Luz Atienza bilang kapitan. Madumduman una na sadto ang ginpapanaogan si Villarosa sa 6 kabulan nga preventive suspension bangon sa ginelegar anomalya sa pagpatuman sa Social Amelioration Program kag Marso 17 lang sining tuig siyang nagbalik sa barangay.
Ginkumpirma ni Barangay Tagog Punong Barangay Noli Villarosa nga nagpadulong sa Barangay Hall ang matiglawas ng Department of Interior and Local Government kung DILG kagapulisan na serbe ang ginpahayag suspension order batok sa iya. Suno kay Villarosa wala niya ginbato ng mando bangod wala ang iya abogado kag wala na hangpan ang gusto nga kaundan rason kag proseso sa nga pagpanaog sang suspension order. Ginkumpirma ni Villarosa nga nagpakigangot na ini sa gobyerno nasyonal agon magpangayo sang bulig bangod sang iya alegasyon nga ginpulihan na ini sa administrasyon sa syudad sang Bacolod kag DILG lokal. Sa karon si Villarosa kag ang iya mga sumalakdag ang yara sa ukon kagabi ang yara sa sulod sa nga Barangay Hall samtang naghali naman ang DILG kag PNP. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginahulat pa sa Philippine Coast Guard kung aprubahan sa regional kag national IATF ang executive order ngayon papanawag ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor nga pag-restrict sa biyahe sa mga non-essential travel sa probinsya sa Iloilo umpisa Hunyo 4 tubtob 5. Sunod kay PCG Commander Ludovico Librilla Jr., ila nabaton ang executive order kahapon ni adlaw Mayo 31. Dugang pa sa EO ni Defensor nga hindi pagpanugutan makasulod sa probinsya sa Iloilo kung wala sa importante nga tuyo. May mga exemptions man yung insaad kaangay sa authorized persons outside the residence yung inalakipan sa mga health kay emergency frontline services personnel, government officials, and government frontline personnel, duly authorized humanitarian assistance sector, persons traveling for medical and humanitarian reasons, persons going to and from the airport, persons crossing zones for work o kung destination or activities as may be authorized by the IATF, kag public utility vehicle operators. Gipalayag naman ni Librilla nga wala nagdagsa sa puerto ang mga pasahero kahapon nga adlaw matapos ginkakas na ang travel moratorium padulong sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa dugang balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Department of Social Services and Development Head Pasita Tero nga posible daan na ang viral nga ginalegar sex videos ang pila ka mga kabataan sa SDC. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni Tero nga ila ginadudahan nga ang job order o kung JO nga napahalin sa SDC among responsable sa among nga pagpalapta. Ginbulgar ni Tero nga sa nagligad nga tuig may isa ka gwardiya nga nagatrabaho sa SDC ang ginpahalin matapos na diskubrihan nga nagapahimo sang hindi maayo o kon bastos nga bluhaton sa mga kabataan. Nagapati si Tero nga posible ginhimo ini sang napahaling nga JO ang pagpalapta agud balikan ang ila talatapan. Naibaluan tatlo ka magin alegar sex scandal videos ang pila ka mga kabataan ang naglapta karon sa social media. Magapatuman naman sang 12-day freeze kag stay-at-home protocol ang Carlos Hilado Memorial State Colleges sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa advisory sang Office of the President napitsahan Hunyo 1 tuig 2021, ini ang mga epektibo Hunyo 2 tubtob 13. Tuyo sinagod matagan sang opsyon ang mga faculty kag staff nga ma-address sa ilang mental health kag wellness concerns kag mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa sulod sang 12 ka adlaw nga period, tanan nga mga campuses ang sarado sa Hunyo 3 tubtob 6 kag Hunyo 11 tubtob 13 para sa total disinfection sang mga talatapan, faculty rooms, workstations kag premises. Tanan nga mga office heads, faculty kag staff ang naka-work from home sa Hunyo 3, 4 kag 11 kag ang minimum skeleton crew lamang nga naprubahan sa tag sa kabisi presidente ang magatrabaho sa campus. Ang mga estudyante kag student applicants ang dumilian nga magsulod sa campus apang pwede nga makatransaksyon paagi sa telepono o kon email. Ang mga guest kag bisita ang dapat nga maghimo sang prior appointment kag confirmation sa particular nga opisina nga ila kadtuan. Ang CAMSE ang isa ka public state-owned college nga ang main campus namtang sa siyudad Santa Lisay kag may mga sanga sa Binalbagan, Barangay Alihis, Fortune Town diri sa siyudad sang Bacolod. Nagpakigangot na si Vice Mayor Elcid Famillaran sa presidente sa isa ka motorcycle club para kuhaon ang ila sabat angot sa reklamo sang isa ka concerned citizen batok sa grupo. Ginareklamo sang concerned citizen ang litrato sa mga rider nga kuha sa Mayo 30 sa tubang sang isa ka call center malapit sa Bacolod Government Center. Makita sa litrato ang pagtililipon sa mga rider nga nagbukas sa ilang face mask para makapalitrato, wala sang face shield kag wala natuman ng social distancing. Suno kay Famillaran ang chair sang local IATF nabato ni ang reklamo pagi sa email kag padayon karon ang pagpakigangot sa presidente sa motorcycle club pero wala pa ini nakasabat. Dugang pa ni Famillaran hindi niya luyag mag-conclude kag mas maayo nga makapaathag ang ginareklamo nga partido. Para sa opisyal hindi na bag-o sa iya nga may mabaton nga reklamo sa social media kaangay sa makiwatan paghampang sang basketball kag football kag paglapas sang curfew kag ini ang iya ginatugyan sa barangay o kon kapulisan. Ginakontak kong presidente nila. Ipak kuan ko.
gin tech and gin PM. Sila wala response. I-forward na siya sa Kwan, sa EOC for investigation. Bahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. 2.2 milyones ka doses ang Pfizer vaccine mag-abot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Samtang Senator Manny Pacquiao nangabay nga magigsapol kay Presidente Duterte para hambalan ang pila ka mga problema karon sang PDP laban. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Dira kay Nathan Borromeo, good morning sa Borromeo kag Hermojeno family sa Moises Padilla. Kay Roy Morin, good morning man. Kay Liwol Encarnado Salde, watching live from Casiringan, La Castellana. Si Agnes Hasmin Herida Barrera is also watching. Si Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning sa imo Juday. Alex Montesa, Regilen Lindayaw, Russell Kwambot, good morning man. Kag Pinky Terwell dira sa Barangay Villamonte. David De Rosas Sherilyn, watching from Candoni, Barangay Haba, no, sa Candoni. Jeril Gadudo, kag kay Unboxing. Yang alam niyo no, ang yang profile name, Unboxing. Dapat di mo ni kon may delivery kag ina-unbox mo siya. Yes. Panawag sina Unboxing.
correct. Kon box ang surudlan. Kung box, Kon pouch ya, ti unpouch. unpouching. Correct na. Correct, no? Unpouching. Good morning mga kuno sa mga gulang ni Divino Catonina nga si Joseph Catonina sa Silay City. Joseph Catonina mo ng pulis? Oh, wala mo ay si Sir, ara siya? Sir, Or ginatamyaw ya? Ginatamyaw ni Divino Catonina. Sa Si- Silay na sumo si Sir Catonina. Hindi ko sure Ano ba lang ko ligay do Valladolid na siya, di ba? No, Valladolid. Ulid. Tapos sa ilo sa Ibi Magalona. Oo. Tapos ito ba lang na kantuan to sang Attorney Celis. Erla Vega, Martin Aliling, good morning man. Mario Bacalco Erad, Grace Solitas, good morning. Sige, Action Doors. Good morning man kay Michelle Colantro. Greet ko lang ang family niya sa Don Salvador Benedicto, family Colantro kag Aguilar nga always ga monitor subong nga aga. Salamat. Salamat man. Leda Zamora Yamagishi, good morning ma'am. Dara sa may Tokyo, Japan. Yes. Patrick Makalipsay, good morning man sa La Carlota. Okay. Ginagreet ni Ma'am Van si dali lang ged. Sis Alma Alvarez Gallo and bro Roberto Gallo kag sa ila mga tatlo ka pogi boys sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Salamat. Dennis Nuestro. Keep safe kita tanan. Yes. Beboy Pat Kiatson. Good morning. Dara sa may Purok, may Mulaton, Barangay Banago, Bacolod City. Daryl. Good morning. Any update kung may biyahe patabok Iloilo? Salamat, sir. Wala. As of Today. this time. Kay may tungod signal number 1 kita. Oo. Basta may signal number 1 gani, automatic na wala na sa sang biyahe. As of this time lang kayo may As alas of- 8 nga weather update. Diba Gani si man. i-lift naman balahaw? Gani man. Di biyahe naman liwan. Basi why naman bala basi madura man signal depende ni sa dalagan sa panahon. Pero as far as ato yang restriction sang Iloilo, ginahulat patuya ang approval sang regional IATF kag national IATF. Yes. Pero sa biyahe subong as far as panahon is concerned, bantayan nyo lang alakat sa panahon. Basta pag signal number 1, wala ginaya biyahe. Correct. Tisubong wala biyahe kay sa pinaka-latest Action Boy, ang Bacolod tinadala dyan sa signal number number 1. So karon alas 8 bantayan tayo kung naaragyapon sila sa signal number 1. Okay? Yes. Sige. Kay Kay Raymar Beranio Lingoste, watching from Barangay Hagimet, La Carlota City. Primo de la Cruz, live from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Sige, go. Kay Eric Herrera, good morning man. Baryoga Ray, maulanon nga aga man sa imo. Kay Brian, siguro no? Paipon, good morning. Kapi-kapi sa aga. Sige, salamat. May lang nga pagpangapi. God bless man. Yes. Kay Eric Herrera. Yes, sa mga, especially sa mga nagabiyage, bala sa buong Action Boy, halong-halong, kikiti syempre madanlog ang dalan. Correct, Hinay-hinay lang mga ka-action. Kisa siya basta danlo ganing dalan pag prino mo hindi magkagat dahil Oh, correct. Hindi magkagat ang imong ruida. Oo. Labi na kung medyo ruida mo bala, medyo daan Action Boy. ang Medyo kana nang kalbo na bla Oo, nipis na. So, importante nga mag-change kita sa nga goma. lain sa imo guma yang do ka mga brand new sa apat ka guma mo. True. Makadtan ka tayo sa mga goma. Makadlagod-lag ko ang spike. Budlag ko ang spike. Kala, hindi ka taklad bukid ba? Oo. Importante, din Action Boy. Ang ginatawag daw term na daw bulog nga goma. No, bulog nga goma. Nan. So, especially Ay, ang laya bulog, imo bilog. especially ni mga gamotor. Oh, pares itong natabo sa pulupandan la kagapon Action Boys ang aga. Kasubo man kay tiga inulan man kagapon. Tiyan mo tong balita nga pagpreno ya siguro wala bala nag ang goma bala wala bala nag tawag ni nag ano tawag sina basta mo na siya. Why Nagkagat. Sa kay Mierna Onofre Cloud, good morning. Si Pilton Lipura ga pamangkot nya halin ako sa Manila kung pwede ang antigen test dira sa Bacolod. Pwede kang idiri ka pa antigen test o kung RT-PCR test. Galing, pag sakay ka sa aeroplano, pangitaan kasi na. So, hindi ka sakay sa aeroplano kung wala ka sang RT-PCR test. Amo na problema, da Pilton. Pwede ka dyan nga diri ka, pero galing magsakay ka sa aeroplano, pag sakay mo da kay pangitaan ka gina sang airline.
sang RT-PCR test, negative RT-PCR test, no? Si Dorel taga Sibukaw ni sa Galio, Barangay Banago. Sa una ratada sa Sibukaw ang aton nga kuan bala? Station. Hindi ang transmitter. Gali, ara sa Para sa una unang transmitter ta sa Subong ara Sibukaw. na sa Talok mong na. Jonah Di Vera from Maryland. Maryland is in USA. Sige, standby na sa mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40, Balita National. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito, Secretary Carlito Galvez Jr. nga may mag-aabot sa bulan sa Hunyo 11 nga 2.2 milyones ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Sunod kay Galvez, ang dose ang idiretso sa Cebu, Davao kag Metro Manila. Gipasiguro naman ni Galvez nga may tayuyo na nga supply sang bakuna ang Pilipinas gikan sa COVAX facility nga may masobra 2 ka milyon ka doses nga mag-abot kada bulan. Una ginpahayag sang Malacañang sadtong Lunes nga 3.4 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine ang ginalauman nga mag-abot sa Pilipinas sa bulan sang Hunyo. Ginpalawig sa Pilipinas ang travel restrictions sa mga inbound travelers humalin sa India kag anom kay banpang nga pungsod tubtob Hunyo 15, 2021. Sa statement ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sa travel ban nga ginapatuman sa India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman kag United Arab Emirates. Una na ginpatuman sa gobyerno ang ining restriction agud malikawan nga makasulod ang COVID-19 variant nga una na detect sa India. Base sa datos ng DOH, tubtob Mayo 26, 13 ang na-report nga double mutant variant o kon B1617 sa Pilipinas. Target naman sa gobyerno nga matapos na sa masunod nga semana ang vaccination usar ang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Sunod kay Government Testing Czar Vince Dizon, kinahanglan nga makompleto ang pagbakuna sa AstraZeneca vaccine antes sa mag-expire sa Hunyo 30. Duwa pa ni Dizon na usar na ang 85% sa 1.5 milyones ka AstraZeneca doses tubtob sa Hunyo 1. Samtang masobra 500,000 ka doses nga mag-expire sa Hulyo ang gamiton para sa second dose. Ginalerto sa Department of Energy o DOA ang mga natungdan nga opisyal nga ipasiguro nga ang mga bakuna sa cold storage facilities ang protektado sa mga posible matabo nga brownout. Sunod kay DOE Undersecretary William Fuentebella, kinahanglan ang padayon nga koordinasyon sa IATF sa mga opisyal sa gobyerno sa lokal kag national agud masiguro nga protektado ang mga bakuna. Ginhimo ni Fuentebella ang palayag matapos ginpaidalom sa National Grid Corporation of the Philippines ang Luzon Grid sa alert status. Ginsuwestyon sa DOE ang triple backup system para ma-manage ang sitwasyon nga ginalakipan sa backup sa NGCP, distribution utility kag lokasyon sa storage facilities sang mga bakuna. Sa iba maraton nga balita national, tun-an naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang posibilidad nga magpapili bilang vice presidente sa Mayo tuig 2022 nga eleksyon.
Ginapahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ini nga bagay isa kadlaw matapos gin-adopt sa ruling PDP laban ang resolusyon nga naga-endorso sa posible pagpapili sa 2022 Vice Presidential elections ni Duterte. Suno kay Roque, ginpahayag siyang presidente nga nakaserbisyo na ini sa pungsod apang iya papaminsaron kung ano ang makapaayo sa Pilipinas. Kag sa katapusan nga balita national nangabay si Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan no kon PDP laban President kag Senator Manny Pacquiao nga makisapol kay Presidente Rodrigo Duterte nga amo naman ang chairman sang partido agud talakayon ang dutay nga wala paghangpanay. Ginkumpirma ni PDP laban Executive Director Ron Monsayak ang nasambit nga tikang ni Pacquiao. Natala na pa lamang nga magsabat si Presidente Duterte angot sa pangabay ni Pacquiao. Ginakabig naman ni Monsayak nga normal lamang ang dutay nga wala paghangpanay sa isa ka organisasyon labi na nga nagahilapit na ang 2022 national and local elections. Magabalik kita sa dugang mga balita pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Dira kay Divino Milyasa Jr. Good morning man. Christine Menyes Villalobos kag kay Myla Diquito. Kumari ko Jean Buerom, good morning man. Kay Kagawad Mila Alit, maing aga dira sa inyo kay sa mga kaupdanan ko bala sa VPA Parole and Probation Office number 1. Halong kita tanana sa sining panahon sang Bagyo, no? Halong gid. Nicel Fabul kag Ronnie Revillo, good morning man. Si Ronnie ni taga Central Mao ni sa Bago City. Sige. Kay Leo Talaban dira sa may La Castellana sa Barangay Manghanoy sa Banwasang La Castellana. Sa aton diri mga ka-aksyon bala sa Hinubaan kay live man kita dira pamatian sa Alagad Radio. Halong gid no sa aton mga ka-aksyon dira sa Hinubaan kay daw damo na nga barangay subong ang nabahaan. Yes. No? Halong kita. Ang Kulipapa gid gabi kunong Kulipapa, barangay Kulipapa. Ambot sa bakuyangan kung ginabaha man. Basta karon mabalaan ta na karon sa ang mga update kag mga lugar nga apektado sang sining pagbaha mabatian ta na karon sa Aksyon Hotline, okay? Yes. Kaya sa kaya si Kate Cardones, good morning man dira sa imo kag halong-halong no sa sining maulanon nga panahon. Sa inyo yung Action Doors wala man nga baha no? Wala
Wala man, pero Sa grabe pangi ko mga kuan na narakas sa third floor yan. Adri Galia sa Bacolod, dabi ko sa Mamaylan. Abi mo sa kuan sa Carabalan. Carabalan sa kag sa isa pa gid ganing midsayap. Oo, dito sa Bitsayap. Do wala ko kabalita to sa ila kung kung nagabaha to. Wala guro ako duway na to yung ginabaha Aksyon Boy. Ang midsayap. Yes. Kakulba lang nila sa mga tao magbaha. Ang baha kulbaan sa tao yung Aksyon Boy. Maayong aga kuno siling ni kuan ni Dr. Matthew Mayo. Buddy, good morning to you. My buddy. Good morning. Morning, Dr. Matt Mayo. Oh, so hindi na tayo gali ka ano yan, no? Dito ka balik special ni kay kag entertainment. Wala, sige lang. Sige lang, international lang kita na kag sports mga ka-aksyon. Si Cheryl Arroyo, CEO. Bang nanong yung apelido ni man na kuan Ano? nang si CEO. Cheryl Arroyo, CEO. Bongga ka pilyo. Kuan guro ay foreign family name ni na, Base, foreign sounding, no? Kag foreign reading. Foreign read. Hindi wala mo na. Foreign Ito na. sounding, foreign Papaya. reading. Ronald Radan, good morning man from Cadiz City. Okay. Sa mga taga-Bago, taga Carlota, good morning. Tagalog Castellana, good morning dira sa inyo. Halong kita tanan. Okay, sige. Jonah De Vera, Maryland, USA. Nabasa mo na kagina. Very good. Kadamo pala sa monitor sa aton nga mga kapihan no? Sa La Carlota, sa La Castellana, mga Yan. kapihan na bla. Sa Bago, kapihan nga mo man, no? Basta magpala kasi yan ako, mahapit ko to sa din to ganing hapitan ko dapat. La Carlota to? DK? DK. La Carlota to, no? Oo, DK kapihan. Sige. Sige, kay Francine Natalie Bautista, ambal ni Doc Matt Mayo. Good hello, buddy boy. Bongga. Si- Singaporean connection ba hambal ni ano? Yes, Singaporean. Correct. Yes. You have action boy. Oo, kaya mo man ng mga Singaporean, yung mga apelido. nila. Ano mga muna, Okay. no? Nestor Sige. Escobedo, Sige. Celedonia Santillan. Singaporean, correct. So, si Cheryl, arakas mo sa Singapore, Cheryl. Oo. Siguro, ara sa Singapore, Stay classy kuno, Action Boy, Silini Doc sa imo. Stay classy. Di ba mawa ka ginaguro action boy? Ano ka klase mo? Si Francine Natalie Bautista is from Barangay Maaw. Sige. Doon na taman, kadaya ka panubo ni JM, yaw. Ikaw, ako? Ikaw sa kamera ng tabla kay kataas diya sa ako nyo. Ay, Tapos todo. taas sabi mo bangko, be? Taas na ni. Ay, taas na. Ang kamera guro ni JM ang pag-adjust siya. Tuyo guro tani guro kwa na ako nga chan daw. Kala. Ray Hireyos. Oy, good morning sa imo, Ray. Kumusta ka na? Sa Barangay Bata, no? Si Maninoy mo. Tito mo Maui Kanyada Jr. Good Ay, morning, oo, man. kamusta siya man? Okay lang siya. Okay okay lang siya. sa gara. Very good, very good. Kay migo ko Kagawa Reggie Obando dira sa Barangay Poblasyon. Good morning dira sa imo. Kumusta ka na? No? Si Reggie is also watching. Migo ko na ya. Long time friend ko na ni siya dira sa Bago. O si migo ta Anggong Alson is also listening kag ara man siya graga monitor. Good morning man sa imo dira, migo. Kumusta na dang aton mga kapicturan? Kuha ni sa mo ng photographer ni sa mo ni galing. Sang City. So if you want your picture to be beautiful, dire ka kay Mapapicture Anggong ko. Elson. Sige no, ano ka namin? Sana on. Gusto mo pakwa ka picture niya kay Alson? Pwede, yes. Sige. Ay, wala gini ka bagay, hindi pwede. Pwede, yes. Ang tanan pwede Go! Ang ginatawag na action ba yung term sila, fan shoot. Fan shoot. Hindi na, sabi ko na yung fan shoot siya sa tiro-tiro na yan. Alayin pag ginaya. Kasi fan shot na. Fan shoot hindi. Fan Di shoot. fan shoot man ang tawag. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:53.
Kag sa detalye, Balita International, ginkompirma sa China ang una nilang human infections ang H1N3 bird flu strain. Sunod sa National Health Commission sa China, isa ka 41 anyos nga lalaki gikan sa Zhejiang ang gindala sa hospital sa Abril 28, bawo nakabatsyag sang malala nga trangkaso. Matapos ang isa ka bulan na diagnose ini sa H1N3. Pagklaro naman nila nga magamay ang posibilidad sa latunay. Samtang nag-ayo na ang nasambit nga pasyente kag wala sang anuman nga sintomas ang mga naging close contacts sini. Sa balita naman sa patag sang sports, nakaupod na sang Barangay Ginebra sa training si L.A. Tenorio. Ini ang una nga kigunan nga naka-ensayo si Tenorio sa iyas teammates halin sa magpadulong ini sa Estados Unidos. Ginhimo ang training sang team sa Aquamarine Recreational Center sa Lipa, Batangas. Nagpaidalo man ay sa 14-day quarantine si Tenorio sang ini ang magbalik sa pungsod. Ginpahayag man sang 36 anyos nga basketballista nga ka-inject na ini sang COVID-19 vaccine nga himo sang Johnson & Johnson. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Energy! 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 Bisan ga ulan. Oo, gaulan. Alang-alang gid, na? So, alang-alang gid nga mo niya, mo niya business, entertainment, and balita special. Good morning lang kay Noel Libuon, kagawad. Good morning. Maninoy. Maninoy mo. Maninoy, hello. Si Ronaldin Licor, kag si Mike Libuon. Mike, good morning dira. Good morning. Kag kay Edwin Gonzaga, kapman ko siya ano update sang shooting ano kagabi. Oo. Tiyang isa na-identify na tuyang isa wala gyapon. Kaya nabalita na to kay ina, no? Nabalita. Kasi na-late lang sa pag-tune in si amigo na to Edwin. Alas 6 ta kayo naging balita. Pwede gid balikan, Action Boy. Action Balitang Bayan numero 1. Pwede mo na karon mabalikan amigo, no? Mati ilang karon kay ato na to na kahatag na kami update kina alas 6, no? Si Kagawad Olaya Balahon is also listening sa Barangay Cabo. Good morning. Yes, Action Boy, keep safe especially sa mga nanubuan nga mga lugar kay inulan subong. So sa Banwa sang Hinubaan, good morning sa inyo. Alagad halong Radio. sa mga taga Hinubaan. Yes. Alagad Radio, good morning dira halong, no? Dugay makuha kita dira update, no? Kag wala biyahe, ha? Yes. Iloilo Bacolod tungod sang bagyo. Kag Action Boy, ginapasalamatan ko lang nagpadala sa aton sang Green Shella, ang Green Muscles to Balak. Yes. Boy. Sila ni Nestor Egang kag si Ivan. Good morning sa inyo. Salamat, Gid. Yes. Gin pamanan, gid ni Mami En sang kuan. Butter and cheese. Damo Thank you so much, Mami Ens. Si Mami Ems, hindi maloglogan mo. Oo. Sige, ha? Francisco Guangco, good morning, man. Kay Jesse Dave Nagracia ko, good morning. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Company sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon.